Sa Good Vibes, saksihan ng miniature Christmas village sa isa ka Bacolod non-artist. Matapos ang duwa ka tuig, liwat ini nga nagbukas sa publiko. May report si Romeo Sobaldo. Gikan pa lang sa hagdanan, napuno na sa mga Christmas decors pakado sa kwarto kung saan ibakit ang Christmas village sa Bacolod non-artist nga si Bambo Tunog Banwa. Sa gawa sang room, na-display ang pinakauna niya nga koleksyon nga Victorian-inspired nga mga balay. Ang mga characters may mga facial reactions pa, kag hindi pa amo sila kagagmay. Dili ka nag-start, sir? Amo na ni ako na original village yun ang dagko ni nga daw Victorian houses. Victorian houses. Scratch built. Ikaw na ba, sir? Ay, mo kanya, sir, hindi siya bakal mo man ang Ay, sumod. ganyan pang kapisan pa sa akong sa una mag-imo. What a pieces ka mga kwan. Including sa mga pieces nga mga dagko na which I added every year I add on. Pagsunod mo sa sining nga kwarto, ma-amaze ka sa kadamo sa mga characters nga nagapalibot sa imo. Kung bata ang sunod diri, sigurado nga malingaw. May Disney princess halin sa Frozen, Aladdin, Beauty and the Beast, kag madamo pa. May circus, giant Ferris wheel, may skating rink, mga simbahan, Bethlehem, 80s nga New York diner, simbahan, kag madamo pa nga mga landmarks. Ini ang produkto sa pag-travel ni Bambo sa lain-lain nga mga parties ang kalibutan. Ini ang ika-26 na nga tuig sa iyang Christmas village. I pick up some pieces whenever I travel. Dahil sa nagsugod pa makal-makal sa travel. Oo, daw hindi ka maguntat. Naabtan siya sang pandemic kag nagsarado anay sa publiko sa sulod sang duha ka tuig. Kag subong, liwat niya na ini naman niya ginbuksan sa publiko para ma-enjoy man sa kabataan kag young at heart ang village. Bisan mahal ang kuryente, okay lang kay Bambo. Basta makahatag sang kalingawan sa iban. Tiga, smile ka ni Seneco, magbayad ko kung January. Hello. But it didn't stop you. Despite sa mahal nga kuryente, sir. Para daw community service ko lang for Bacolod nga ano na. Nga, sige, lang yung pahatag kalingawan. Oo, I mean, I appreciate it namin man. Next year, madamo pa siya sa plano nga idugang sa Christmas Village. Ang iya balay ang yara lang sa San Juan Street sa Bacolod City, sa igad lang mismo sa karsada. Bukas sa Christmas Village from 5 p.m. to 8 p.m. tubtub sa December 30.